nagatalakay sang husto kag matutod nga isyo, bistado! Nagapanindugan kag hindi mabakal ang prinsipyo, bistado! Sa mga kurap kag salawayon nga mga opisyal sang gobyerno, hindi na magpanago pa, kay bistado ka na! Bistado! Bistado! Kag karon, yari ang inyo alagad. Bistado! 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 Porsigido magserbisyo, tiuna sang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanit sang syudad, ang iya at abilidad, ganing mga pasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Bistado! Pag nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Bistado! Problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Bistado! Kalamak la corruption, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiuna sa Hoy no mga kabiyanan sa liwat, mayong aga naman sa inyo tanan-tanan. panahon na Mayong aga sa bilog nga Western Visayas. upos kita sa atong Mayong aga gid sa aton nga makauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad. iya. Sa pito tanan ka mga distrito. Ganing mga kasimanwa Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, na Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. ang Kag sa aton man tanan nga mga taga-Paramati, pagsigurado mga viewers Idol John Kapulot. sa 42 ka mga Banwa, Sa droga, kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. John Kapulot. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Kay Idol John Kapulot. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapi sa Clan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa malabutan sining aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga kabyanan, mga kabistado, mayong aga, kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. Ganing mga kasimanwa Bistado! Ikaw at ako kay Sa kinandan mga kabyanan diri sa aton nga pagpangalagad, John Kapulot. liwat kita nga magatalakay sang pila ka mga dalagko nga mga issues, Sigurado kay mga top stories of the day. Kapulot. Sang balita lokal, nasyonal kag international, Iya nga malimpyo mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga aga diri sa aton nga pagpangalagad. kay Sa kinandan, Kapulot. mga ingkaupon man aton karon nga mga report na ka-informasyon nagikan sa aton nga mga kabistadong patrol reporters. May kang tanan sa ilan na tipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Ang ingkaupon man aton karon mga balita ka-informasyon nagikan sa syudad sang Roa sa bilog nga probinsya sang Capiz with kabistadong Joshua Haka. Mga balita nagikan sa Cadiz City, Negros Occidental, northern part of Negros Occidental, upod kay kabistadong Joel Abilay. Mga balita kay information nagikan naman diri sa syudad sang Iloilo, upod kita kay kabistadong Bonnie Somblingo. Mga balita information nagikan sa probinsya sang Iloilo, upod kay kabistadong Vincent Villano Jr. John Kapulot. Sa kinandan mga kabyanan ko naman niyabiyan sa kanginan, Idol John Aluhado Kapulot. Welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga kabistado. Today is Monday, November 28, 2022. Lapit sa 28, sorry kita subong pila lang kadlaw. Mga kabistado. 24, 25, 26 pa. 26 days. More to go.
before Christmas. Sang Nga syudad 28 na lang kadlaw na bilin ang tisang Christmas mga kabistado. at 28 days more to go before or 26. ako kay John Kapulot na kay Idol John Kapulot. Ang nga pagserbisyo 26 days more to go before Christmas. Advance Merry Christmas sa inyo tanan. iya nga mali Ay, kamusta ka mo? Ay, kung ko mga kapisnon pa, ay, kamusta ka mo yanda? alamak la Ay, kura ano na? iya nga Ay, tap may ano, may Idol John mga pamaskwa na kamo da. Aba. Kapo sigurado man O hindi na magkalipat sa ato sini nga mga pumuluyo sa aton nga mga kauturan sa aton nga mga tag para mati. Mga especially sa aton nga mga viewers. Acknowledge nato aton nga mga viewers, tanan-tanan nga mga taxi driver, tricycle driver, tricycle driver, tanan-tanan nga mga driver, kag tanan-tanan nga mga pumuluyo sa mga barangay, mga viewers naton subong, acknowledge naton. Tanan-tanan man naton sini nga mga pumuluyo labi mo sa especially aton nga mga viewers nga mga OFWs, mga overseas Filipino workers naton. Dira sa abroad, mayong adlaw sa inyo tanan-tanan. And of course, sa ato sini nga mga seafarers. Damo kita actually sa mga seafarers, mga kabistado. Nga mga nagapag-iupo na diri sa ato sini nga pagpangalaga. Please, please like and follow sa ato sini nga Facebook page, mga kabistado. Ikuan nyo ka, baby, nang pwede ka mo makakuan, ano pa nawag siniyo? Pwede ka mo ano diri ho ano pa nawag sinagani maka-comment or hindi nga maka-send sang message sa amon kung bala kada kuan kami program kami, for example online kami. Yo kamo bi comment sa amon kung na-notify kamo kung may ara kamo nga notification, mga kabistado, no? O pananglitan nga kuan kita mag-start kita sa program tabala. Pag-on naton sa ato nga program basi kung ma-notify kamo, lihog nyo kami abidi acknowledge kung na-notify kamo para nga kay daw ano man mga kabyanan halin pa ni sa nagligad nga mga problema naton nga daw wa isang notification ang aton sini nga mga viewers, ang ato sini nga mga nag-view bala wala mga kabistado sa notification tiyan mo na kung nga ang medyo mahina-hina ang ato sini nga mga viewers sa mga kabyanan sa tion nga kita ang mag-program. So lihog kami abi pabalo kung may mga notification man kamo. Kung ma-notify na kamo gani, dapat follow gid kamo para ma-notify kamo. Ay kung hindi kamo mag-follow mga kabistado, kung di may ara dira nakabutang sa amon nga page, nakabutang dira nga subscribe tapos sa dalo may follow. So ang subscription na kung mas mag-subscribe kamo may bayad na. Kung gusto nyo libre nga wala bayad mga kabistado, hindi kamo mag-subscribe no kundi dito kamo kadto sa may following. Kung silingon follow lang kamo para nga wala bayad no, libre ang follow. Kay kung subscription na kung mag-subscribe kamo may ara na nga bayad. Daw may ara para na sa nga kuan mo nga bayad mo ti hindi ko gusto nga magastuhan kamo. So ano abi mga kabistado kay hindi man na namon gusto. Actually hindi na amon kuan hindi na siya amon nga buton nga ginbutang dira nga kinanglan mag-subscribe kamo iya na sang Facebook. Kon hindi ko gusto nga magastuhan kamo da kon mag-type kamo sa nga kon magpindot kamo sa subscription. Hindi ko gusto nga magasto kamo, gusto ko nga libre lang. So dra kamo kadto sa follow. Para nga libre lang no, hindi ba? Para nga libre lang para nga libre lang niya kamo way nga bayad. Libre lang kamo sa paglantaw diri sa amon. Pero di amo lang na pag siya may magsulod gani nga mag-commercial samtang lantaw kamo. Hindi nyo lang pag-skip mo sa especially sa aton nga YouTube channel. Ang aton nga YouTube channel mga kabistado ngalan niya is Radyo Bistado YouTube channel. Amo na sa aton nga YouTube channel mga kabistado ti kung may ara dira nga mga commercials. Antes kamo maglantaw sa ato sini nga mga videos sa YouTube may mga komersyal na nga nagasunulod ti palihog hindi nyo na pag-skip no para nga yadi pa man.
mga kabistado, no? Para panggamit kami ito, namon mag-operate kami subong operasyon, namon subong pirti. Under gid kulang gid gamon nga pang-operasyon para sa inyo tanan-tanan, para nga maka-serbisyo kami sin sakto sa inyo tanan-tanan bala. So, yadi pa man na para sa amon nga operasyon, para nga magdulong sa inyo sa mga balita nga kampiyon, mga kabistado. Ayos. No, so ako man sa amon nga TikTok, no, ang aton nga TikTok channel, mga kabistado. Pangalan niya is Radio Bistado TikTok channel. Pwede man nga tikwan ka muna, no, follow man. Ang kwan niya, ang YouTube channel actually, tikwan na siya ng subscription. Ginano dapat ma-subscribe gid ka mo. Pero libre man na, way man na bayad. Kwan man lang na dang gina-require man lang kamo sinadira sa inyong nga mga email address. Ako man lang na, no. Pagkatapos sila nga may-ara kamo nga mga email address, i-kwan nyo lang, submit nyo lang, then automatic mangin subscription na kamo, mangin subscriber na kamo sa YouTube channel naton, mga kabistado. No? So, way man na bayad, libre man na. Ang ining sa Facebook naton, may-ara sa nga nakabutang nga subscribe, inaya may bayad na. Pero sa dalom niya may ngalaman na nga follow, so dito na kamo sa follow para libre. Libre yung follow, pero kung subscription na mag-subscribe ka mo, may bayad na yan daw bulanan. So, hindi lang kamo da, kay parang libre lang sa follow lang kamo kadto, okay? Ayos! Okay, so tanan-tanan naton nga mga viewers na. Salamat gid sa inyo sini nga pagpakig-upod diri sa ato sini nga pagpangalagad, labi na gid sa ato sini nga sa inyo sini nga pag-subscribe o kag sa inyo sini nga pag-follow. Kung wala kamo nga mga followers, ay tinatamyaw naton gali kag congratulations sa aton tanan-tanan. Happy 58 followers sa Radio Bistado Facebook page. Ang aton nga Radio Bistado Facebook page, mga kabistado, naglabot na sa 50,000 ka mga followers. And ang aton mga GCNL o ng John Kapulot News Live, mayara na kita, mga kabistado, sang 80,000 plus, 80,000 ka mga followers. So, all in all, mayara na kita, mga kabistado, sang 130,000 ka mga followers sa aton duha ka mga Facebook page and ang aton nga YouTube channel. Mayara na kita sa mga 70,000 ka mga subscribers, mga kabistado. Ato sining nga Radio Bistado YouTube channel and ang aton naman nga TikTok channel. Naglabot kita sa gamay na gidlang katamang na bining ka magabot ang 1,000 ka mga viewers o kato sining nga mga followers kato sining nga TikTok. So maglabot ka mo 1,000 mga kabistado nga gusto ko nga maglabot gid 1,000 mga followers. Kaya mo na sang requirement para nga maka-live man kita, mga kabistado, sa TikTok. Kung chilingon, pag was ka mag-isa na kamo kalibo ka mga followers, pwede na kita maka-live mga kabistado. So kung mag-live kita, pwede kita maka-live nga gamit ang TikTok, mga kabistado. O hindi ba? Ay, kanamiton. Ayos! Wala, sige. Idol, ang stars mo kung magpuli lang ko. Hindi ko balo mag-send stars kag wala ko credit card. Hehehe. No problem. Romualdo ang kaya magkamigid ka kwa na. No? Actually, ang mga stars na iya man na himo sang Facebook. Pwede ka mo maka-send sang stars. No? Iya man na sang Facebook, mga kabistado. So, kung mag-send ka mo sang stars, mas labing salamat, no? Kung wala sang inog-send kag hindi ka balo mag-send kag wala sang inog-send, no problem. Importante follow lang. Ang amo na pangayo, follow lang. Bisan wala na stars, basta may follow lang. O hindi ba? Kag hindi ka mo magkalipat, i-invite nyo inyong mga friends. Ang inyong mga friends bala, i-invite ninyo nga i-follow ang aton nga Facebook page, mga kabistado. Ayos! Wala, sige! O diri na kita sa aton karon nga mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag information. Mga dalagko nga mga balita nga aton pagatalakayon para sa subong nga agad diri sa aton nga pagpangalagad, mga kabistado. Ako sigurado Bistado! Sa aton karon nga mga dalagko na nga mga balita kag information. Bistado! Mga kabistado. Bistado! Porsigido magserbisyo, tipo na Una nga headline. sa syudad sang paghigugma. 8 ka mga
yun 8 ka mga tribo mga handong pag-partisipar sa Dinagyang Festival kasadyahan. Ini mga kabistado ang nagikan sa mga kabanwahanan kag probinsya sa bilog nga Western Visayas nga bagapasakop diri sa aton nga kasadyahan festival sa Dinagyang Festival palabuton nga bulan sang Enero. May mga taga Antique, may mga taga Sipalay, may mga taga Talisay City, Negros Occidental, taga Sipalay City, Negros Occidental, may duha ka mga taga Antique, may taga Tigbawan, no? Nga mag-intra mga kabistado diri sa ato sining sinadya sa kasadyahan festival sang Dinagyang Festival 2023. Samtang sa iban panaton nga mga balita kag information, sa iban panaton nga mga headlines, Bistado! mga kabistado, Bistado! follow-up report, latest nga investigation, Bistado! kag lakip na ang latest nga medical bulletin, Bistado! mga kabistado sang sining status no sang medical update sang duha ka mga biktima Bistado! nga mga nagkalapilasan sang magluntad ang shooting incident Bistado! dito sa may barangay Aglalana sa siyudad sang Pasig Bistado! nga sa diin nakatugas ang kamatayon sang isa kag nakatugas ang pagkapila sang duha. Bistado! Kagang report ngang suspect dire magutod man Bistado! isa ka miyembro sang Philippine Army Bistado! kag isa pagid mga kabistado ka daw umagad sang barangay kapitan Bistado! sang barangay Aglalana sa siyudad sang Pasig. Bistado! Ang mga nagkalabiktima mga kabistado Bistado! mga magpamilya man Bistado! sang patay kag duha ang mga pilason. Bistado! Ano ang latest nga balita sa follow-up sini? Kamusta ang duha ka mga biktima Bistado! nga napilasan nga ginpangdala diri sa ospital sa siyudad sang Iloilo mga kabistado? Bistado! And of course, ang mga suspect bala, no? Kamusta? Nadakpan ba mga suspect? Bistado! Sa diin ang tong membro sang report nga membro sang Philippine Army Bistado! nga utod mga kabistado ni Ronald Palomar Bistado! nga ining si Ronald Palomar amo ini mga kabistado Bistado! ang gin-report nga umagad ni Barangay Kapitan Gonzales Bistado! sang Barangay Aglalana sa siyudad sang Pasig. Bistado! So yan, tarakkeron diri sa ato sining nga pagpangalagad mga kabistado. Bistado! Ang latest nga follow-up report may kang tanong sa sining insidente. Bistado! Kung makita ninyo ang exclusive nga report sang ato sining kabistadong reporter Bistado! with kabistadong Bonnie Sumblingo Bistado! direkta sa crime scene sa diin nagluntad ang ining pagpangluthang. Bistado! Nabatian nyo na ito sila nga exclusive mga coverage dito sang Bistado! nagligad nga sa Badong Adlaw pitsa 26 Bistado! nga nagluntad ang ining insidente dito sa may barangay Aglalana sa siyudad sang Pasig mga kabistado. Bistado! Kag may ara kita nga nakuha nga actual footage Bistado! pinagiman sa isa naton ka amigo nga vlogger dito sa may siyudad sang Pasig Bistado! nga amo ang kuha exclusive Bistado! sang maglinok panay gid no magluntad ang paglinok panay Bistado! kag inyo ina makita man diri sa aton nga Facebook page sang Radyo Bistado kag sang GC News Live o kon GCNL mga kabistado. Bistado! So exclusive ninyo na nga makita sa ato sining nga channel mga kabistado. Paano na ito nagkaroon ang latest nga follow-up report investigation sa aton nga mga pulis. Lakip na mga kabistado ang latest medical update sang duha ka mga biktima kag lakip na ang status sang mga suspect sa magluntad dining insidente dito sa may barangay Aglalana sa siyudad sang Pasig mga kabistado. Bistado! Check na ito nagkaroon ang latest nga follow-up report nagikan kay kabistadong Vincent Biliano Jr. Makasigurado Samtang sa iban paraton nga mga balita kag information sa dugang pa nga mga balita sa droga. sa ato sining nga pagpangalaga dugang nga mga headlines Idol John Kapulot. mga kabistado sa mga pila pa ka mga report kag information
nga aton pagatalakayon, no? Duwa na gali kalibo ang kuan ang followers nato sa TikTok. Sabi ko na wala pa 1,000, duwa na gali kalibo kay pertik nasig ba? TikTok ta. Sabi ko ay palabot sa klibo. Duwa na gali kalibo. Ang followers nato sa TikTok ta gali at tiway na problema kay pwede na gali kita maka-live sa aton nga TikTok channel mga kabistado. Bistado! Sa iban pa naton nga mga headlines, tatlo pagid ang mga nagkaradakpan nga nagapauwak sang ilang nga mga manok sa banwa sang Banate. Isa sa mga suspect mga kabistado, abi niyo kunano, kuning masakit. Kay isa sa mga suspect diri nga nagapauwak mga kabistado, isa ka miyembro sang Philippine National Police. Kampiyon! Bistado! Puerte ka kampiyon! Bistado! Kanamitorn nga klase sang balita, oh. Makon mo na nga illegal ini ang pagpauwak, di ba? Halin para sa una, ginadakop ina sa ngaton nga mga pulis ang pagpauwak kay illegal ina ang pauwak mga kabistado sang manok blani. Now bulang na sa nga pauwak, wala na butangan sang bulang para nga dugay mapatay ang mga manok. Di kung sino tong pinakamaisog, amo tong mabilin, amo tong madaog, pero magpalagyo yati mga kabistado ti pierde gidya eh. Bistado! So, report kay informasyon, no? Na kadakpan diri nga nagapauwak daw isa sa mga nadakpan diri nga nagapauwak mga kabistado miyembro sang Philippine National Police oy kanamiton nga klase balita niyo. Yan tara kakwaon na to na latest nga follow-up report nagikan kay kabistadong Vincent Villano Jr. Samtang sa iban paraton nga mga balita kag information. Iban paraton nga mga headlines. Tatlo tanan ka mga persona pilason matapos nagbaliskad ang salakyan sa banwa sang Dumalag sa probinsya sang Capiz. Bistado! Samtang isa ka construction worker dakop sa ginhiwat nga drug bypass operation sa aton nga mga pulis sa barangay 9 sa siyudad sang Rojas, probinsya sang Capiz. Bistado! Storyan tara karon may kabistado kakwa ng mga latest nga follow-up report sang ato sining nga mga reporters with kabistadong Joshua Haka direkta sa siyudad sang Rojas sa bilog nga probinsya sang Capiz. Samtang sa iban paraton nga mga balita kag information mga kabistado serbisyo makasigurado ay sa aton karon nga latest nga follow-up may kangtanan sa status mga kabistado sang flyover nga ungka flyover nga kontrobersyal nga ginatawag naton mga kabistado nga na dislocate ang ining flyover nga ini sang ungka. Board member Rolly Distura ang nagpadala na sang sulat pinagi sa iyang resolusyon. Nagpadala sang sulat mga kabistado sa opisina ni DPWH Secretary Manny Bunuan. Kag naga-request nagkantuan sang Bureau of Design sang DPWH. Sabi nagikalabaw sa tanan si Secretary Bunuan gidapat ang magpadulong dire sa may syudad sang Iloilo agod mga kabyanan nga pag-imbestigaran kag inspeksyonon ang ungka flyover kag dala na ini diri ang iban pagid nga mga flyover nga ginapang kayo subong simultaneous nga pagpamutang sa mga flyover dire. Ilak bilog ang mga flyover nga projects dire sa aton daw limagi dinhi bla. May flyover dire sa may area sang Hibaw-an Norte sa distrito sang Mandurriao. May flyover dire sa may ungka. May flyover dire sa may Aganan. Kag may flyover pagid mga kabistado diri sa may area sang barangay Buhang sa distrito sang Aro. Apat gali ka mga flyover ning ginapang himo subong. So amo ini mga kabistado ang ginahambal karon kay gina-request karon padala nga sulat ni board member Rolly Distura sang 4th District of Iloilo bilang chairman sang Committee on Infrastructure. Nagtawa padala ini siya sang sulat mga kabistado sa kay DPWH Secretary Manny Bunuan
Kita sa aton Ya mga kinahanglan inspeksyonon nila diri ang ining flyover nga ini nga iya at Pangod mga kabistado ang DPWH Region 6 manual. ang nagpahayag Ikaw at ako ay Don Kapulot. nga hindi sila mga kabistado Don Kapulot. makahatag sang time frame Bisyo makasi. kung san o liwat pagabuksan Don Kapulot. kag kung san o liwat mahuman Pumasado. ining ginatukod-tukuran ginalaki-lakihan Don kung sa Kapulot. mga bali pa mga kabistado ginabutangan na laki-laki Yeah. sa una dumduman ko nga akon nga kamot bla niyo nagrisling-risling ko sa una kay idol ko si Ikaw at ako. idol ko sa una si Ultimate Warriors kag si Hulk Hogan bla mga kabistado Bistado! tiara ko sa eskwelahan elementary ako no grade 1 Bistado! idol ko si Ultimate Warrior kag si kag si Hulk Hogan Bistado! nag-wrestling kami isang classmate ko Bistado! pag wrestling namo sang classmate ko mga kabistado Bistado! ang akon nga kamot ni nga tuo nakatukod sa nakatukod mga kabistado sa Bistado! inang duta ti nagkwan baldagid nagliwas gini nagtiko Bistado! so na balda ning akon nga siko Bistado! nagliwas ang tulan Bistado! di ang ginimo sa tugin pahilot man nato sa kay Chay Uning ginpahilot nato sa una sa kay Chay Uning pagkatapos pahilot sa kay Chay Uning ginbutangan niya sang laki-laki Bistado! ang ginimo ya nagpangita sa sangkasla ginhuluman Bistado! ginlahob ang kasla gininit Bistado! katapos ginbutang sakon nga kamot kaginbutangan sang laki-laki nga Bistado! laki-lakihan na sang kuanabla ng kahoy para nga hindi mo matiko-tiko imo nga kamot Bistado! mga kabistado tinagbalik man kita mo sa subong bakog yapon tapos gampang pag kaya basketball yapon di bla Bistado! so kung sa mga kung sa mga bali pagin laki-lakihan Bistado! para nga hindi na maghulag-hulag Bistado! damo nang ginhimo karon sa may ungka flyover mga kabistado Bistado! ginbutangan sang laki-laki subong pero Bistado! wala sang time frame karon nga ginhatag ang taga DPWH Bistado! kung saan o iniliwat ang pagabuksan Bistado! lapit na lang December pagkatapos pag-abot sa January dinagyang festival Bistado! basi kon hindi kita mohian ayan sini Bistado! nga kung magsinggitan dire nga atong sudad sa Iloilo uswag Iloilo Bistado! tanan nga mga singgitan kada hambal na puro tanan uswag Bistado! basi bila-bila kadlaw mambal ang aton nga mga pumuluyo nga Bistado! yan hindi lang kay uswag kundi usmod Bistado! kay nag-usmod ang flyover sang ungka mga kabistado Bistado! base nga aton nga mga bisita bladi imbes nga maghambal nga oy uswag Iloilo hindi gali uswag Bistado! usmod Iloilo puwerte ang traffic dire sa aton mga kabistado sa syudad sa Iloilo Bistado! mas especially dira sa may area sang ungka pasulod dire halin sa may Pavia Bistado! nga pasulod dire sa aton sa may syudad sa Iloilo Bistado! bangon sinang ungka flyover nga ina Bistado! mayo pagani na nga wala butangan sang flyover na kay man nga Bistado! apat pa kalinya ang agyan sang aton nga mga salakyan Bistado! ti subong duha na lang kalinya ang agyan sang aton nga mga salakyan Bistado! kay man ang duha kalinya ginakupar na sining approach mga kabistado sang flyover nga ni sang ungka Bistado! amo na rason kung nga Bistado! imbes na magdiretso kay mo padiretso padalagan pagkanto dito sa Pavia halin ka di sa may syudad Bistado! maliko ka na ito sa may circumferential road 1 o kunin ginatawag nila nga C1 Bistado! and then ma-U-turn ikaw dito sa ulunahan ka magbalik dira sa may area mga kabistado sang ano na gani GT Mall Bistado! GT Mall na daw kung inang anong isapit ka mall blang iya ka Bistado! iyabla ni sino gani niyo ni Bistado! Injap siya bla ano gani nga mall na City Mall Bistado! no makuan ka to maliko ka pa yato sa tuo tapos ma-U-turn ka pa to kag magbalik na maliwat dira sa may area may kabistado sang GTA sang kuan gali sang City Mall Bistado! kag magpaliko na maliwat patuo para makadiretso ikaw sa may banwa sang Pavia Bistado! at the same time amo manang katabo kung halin ka to sa may banwa sang Pavia Bistado! kung halin ka to sa may banwa sang Pavia
imbes ka magdiretsyo na ikaw sa may ungka, Bistado! sa may ungka terminal, Bistado! maliko ka na dito sa may C1 o kon sa may circumferential road. Bistado! Pagkatapos, may U-turn ka naman dito sa punta, Bistado! mga kabistado sa pagkadto sa may Vista Mall. Bistado! Nga kwan nga inang nga dalan. Bistado! May U-turn ka naman to ka magbalik na maliwat diri para makadiretso ikaw sa may ungka terminal, mga kabistado. Bistado! Ilan tawag ko na nga klase ka perwisyo inang ginhimo. Bistado! Mayo pagani na sang una sang wala na dang flyover. Bistado! Kay hindi pa masyado traffic na nakatama kay nga 4 lanes ang ginagamit. Bistado! 4 lanes ang ginagamit, subong 2 lanes na lang ang ginagamit. Bistado! Duha-duha na lang kalinya ang ginagamit kay nga ginakupar na sang approach Bistado! sang sining flyover nga ini nga palpak kag usmod. Bistado! Pag-abo sa nilagyang festival naton anong ihambal sa aton nga mga pumuluyo Bistado! ginapasikat naton ubra kita kahala kapasikat nga pasikat sang uswag-uswag, mga kabistado. Bistado! Gali katapusan ng aton nga flyover usmod. Bistado! Kaya mo na ang isa pag isa ginhimo karon nga isa ka resolusyon, mga kabistado, ni board member Rolly Distura Bistado! sang 4th District of Iloilo Bistado! nga ginapamangkot yakon bala sino ang dapat manabat sini. Bistado! Kaya mo nigi pamangkot sa iya dumduman nyo sang una gin-interview nato nagliga diri si board member Rolly Distura. Bistado! Ipamangkot naton sinong may obligasyon sini diri? Bistado! Sino ang dapat nga aton sini nga tukrion? Bistado! Nga may ara sa pagpanabat o kung magpanabat sini, sino ba lang magasto sini diri? Bistado! Magasto bala ang magasto bala sini amo ang kontraktor? Bistado! O kung ang aton nga gobyerno anader mapagawa na mayroon sang dugang nga budget? Bistado! Ang bati naton nga informasyon, mga kabistado, abi nyo kung ano, Bistado! nakabati kita sang balita nga pagapadugangan na maliwat budget sa aton gobyerno, Bistado! mga kabistado, ang ining nagguba o kung nag-usmod, hindi ka nag-uswag, kundi nag-usmod, mga kabistado, nga ungka flyover. Bistado! Ang mati naton, madugang na maliwat, ma-request sila sang dugang, mga kabyanan, nga budget liwat para sa sinang flyover nga sang ungka. Bistado! Kung madumduman sa aton nga mga tagpalamati, i-recall naton sa inyo, Bistado! sa aton sini nga mga viewers, Bistado! i-recall na kon sa inyo, mga kabistado, nga ang budget sang sining ungka flyover, mga kabistado, naglabot na sa 680 million pesos. Bistado! 680 milyones pesos, mga kabistado, ang budget sang isa lang nga ina ka flyover. Bistado! Nga amo ini ang ungka flyover nga ginatumod naton. Bistado! 680 milyon. Bistado! Mga kabistado, mga 310 milyon na lang o 320 milyon na lang ang kulang. Bistado! May imo na siya nga isa ka bilyon. Bistado! Mga kabistado sa aton iya nga mga kawatan nga mga opisyal sang gobyerno sang ato sini nga gobyerno. Bistado! Daw sa wala lang na sa mga yudikakak nila nga ini, no? Daw sa wala lang na sa ilaya ang isa ka bilyon. Daw sa wala lang na sa ilaya, hindi na yan makapahulag ka makapalingkang sa ila. Bistado! Ang mga tag 680 milyon nga ini, Bistado! wala na iya mga kabistado sa mga paminsaron sa aton nga mga ining mga tampuhaw kag mga Bistado! yudikakak nga klase ka mga politiko nga kilabi na gid kang mga Bistado! ara sa gobyerno naton dala na ini diri ang yudikakak nga DPWH. Bistado! Abis ang taga DPWH siguro kung makakuha ni sila, Bistado! kung makalampas ni sila, may salabton kamo din nga mga yunikang garo kamo. Bistado! Abi nyo ay kamo salabton sinisang ungka flyover nga ini. Bistado! Mga kabistado, ang malain pa, kaysang nagligad, nagpulo pangako si Alfruto, ang Assistant Regional Director,
mga kabistado sang DPWH Region 6, Bistado! nagpulo pangako siya nga sila niya mga Disyembre sila niya mahuman na na. Bistado! Anay karon hindi sila makahatag sang assurance, oh. Bistado! Wala sila sa maginhatag nga time frame, mga kabistado, Bistado! nga ining ungka flyover mabuksan sa ining bulan sang Disyembre. Bistado! Amo ni ang pinakasako nga bulan halin sa aton nga mga pumuluyo. Bistado! Halos adlaw-adlaw ang aton nga mga pumuluyo ara sa syudad sa Iloilo. Bistado! Nagakadto sa syudad ang mga taga out of town. Bistado! Bangod sa pagpamalaklon sang ilang nga mga Christmas gift, Bistado! sang ilang nga mga Christmas decors, Bistado! sang ila tanan-tanan nga makinahanglanon sa tanan nga mga Christmas parties nga pagahiwaton. Bistado! Bangod kay amo ining bulan mga kabistado nga mga pumuluyo bastante kag abunansya sa kwarta. Bistado! Kay wala labot nga may Christmas bonus na sila, may mga Christmas gift pa sila, may mga iban pagit sila nga mga bonuses. Bistado! Ginapang-release ila nga mga 13th month bonus mga kabistado. Bistado! Bastante sila. Bistado! Kaya mo nagkunaan nga sako ang ining nga mga chimpo. Bistado! Kag karon ining aton nga ungka flyover ya usmod lang nga usmod yapon way yapon tupa. Bistado! Way gani sa maginhatag nga time frame ang aton nga taga DPWH. Bistado! Kung saan nila tumano ni kag kung saan nila nga ipahuman ni kag kung saan naman liwat buksan Bistado! Nadlok sila laban-laban. Bistado! Nadlok sila maggambol mga kabistado nga ibuksan ang ini nga klase sang flyover kay base bla kung gulpe lang rusdak bla. Bistado! Okay lang to ya mga kabistado ang ining bridge bala to dito sa may ano ganing nga bridge tong sa may Miagaw bla. Bistado! Okay lang to ya ang bridge nga sa Miagaw nga narusdak ato sa nagligad nga Bagyo Ruping. Bistado! Bangod mga kabistado, no? Bagyo Ruping, Bagyo Paingli. Bistado! Bagyo Paing. Kay nga atong taytay nga to ang chimpo patuya ni Guraban. Bistado! Sang chimpo patoy ni kupong-kupong ang ato nga taytay. Bistado! So kinanglano nagimatya nga liwaton kag nalano nagimatya nga ligwaton. Bistado! Iniya bag-uni, way pagani mahuman, guba na. Bistado! Kay mo kita sina mga kabistado man. Bistado! Moriones di garapon di Santissima. Wala pagani mahuman, guba na. Bistado! Mayo blang klase ka project na. Bistado! That's why ang taga DPWH bong nagahipos-hipos lang ang mga unikang garo nila nga ini. Bistado! Pero sa pagkamatuod lang, dako ang salabton sa taga DPWH. Bistado! Nga, number 1, pinabayaan yung kontraktor. Bistado! Halos adlaw-adlaw naga-inspeksyon makamuda kay may ara man kamo dira sang ginatawag naton nga in charge nga project engineer. Bistado! Nga kada adlaw-adlaw ga-inspeksyon kamo sa sini nga lugar. Bistado! Gina-inspeksyon nyo ang project. Bistado! Pagkatapos sa kada adlaw, sige nyo inspeksyon sa project. Pagkatapos mga kabistado, palpak gali ang ginhimo sang kontraktor sa sini nga proyekto mga kabistado. Bistado! Pinabayaan nyo, meaning may ara kamo sang ginatawag mga kabistado nga lapses. Bistado! May mga ara kamo sang wala sang pagbantay sang insakto. Bistado! Sang sining project ngayon Bistado! Kita nyo, hasta subong. Nahadlok ang taga DPWH magambal nga sila nila time frame tas talang December at tapuson taneya. Bistado! Puro lang tanan sugid kag puro tanan tikal ni. Bistado! Nga puro tanan hambal nga sa December pero hasta subong. Bistado! Nahadlok sila magpagwa sang time frame nila. Bistado! Karon, ang aton ginapangabay. Total ang ato sila nga programa online man Bistado! Kitaon man ini mga kabistado sa iban nga mga lugar. Kitaon man ini dito sa Metro Manila. Kagag ini nga programa mga kabistado. Aton nga itag ba lang DPWH official nga kwan. Ang official nga page sang DPWH Philippines o kon national. Itag na to ni.
para nga mabalaan kag makalabot ini sa talatapan ni Secretary Manny Bunuan Bistado! sang DPWH. Bistado! Sakay Secretary Manny Bunuan ng DPWH. Bistado! Sana marinig mo itong ating programa. Bistado! Sana Bistado! sana makapanood ka, no, ng programang ito. Bistado! Tinatagalog po namin ito kasi Bistado! para maintindihan mo. Baka hindi ka makaintindi kung Bistado! salita kami ng Hiligaynon dito, Bisaya. Bistado! Kasi pure na Tagalog ito si Bunuan na ito. Bistado! Kaya po, kung nakikinig yung sekretary ng DPWH, Bistado! na si Secretary Bunuan, Bistado! sana puntahan mo muna dito ang Iloilo. Bistado! Inspeksyonin nyo ito. Number 1, puntahan mo yung DPWH Region 6. Bistado! Tanungin mo yung Regional Director ng DPWH saka yung Assistant Regional Director. Bistado! Ano nangyari? Bistado! Pagkatapos itanong mo doon sa sinasabi nilang Bureau of Design. Bistado! Kaya ito ang Bureau of Design, ito yung pinaka number 1 daw Bistado! na problema kasi hindi raw coincide or Bistado! nagtugma. Bistado! Hindi daw nagtugma yung design na ginawa nila doon sa project na itong Ongka flyover na ito. Bistado! Yung design daw yung may diferensya. Bistado! So, kung ang design may diferensya, Bistado! ibig sabihin, may kasalanan ang DPWH. Bistado! Kasi yung kontraktor, kung ano sinasabi sa kanila, yun lang naman ang sinusunod ng kontraktor, di ba? Bistado! Ibig sabihin, wala tayong, hindi natin masisisi itong kontraktor pag ganun. Bistado! Kung yung problema ay yung Bureau of Design, yung design ng project na ito, Bistado! kung yun ang may problema, itong kontraktor, mga kabistado, Bistado! wala kayo, hindi natin masisi itong kontraktor. Bistado! Kasi yung kontraktor sumusunod lang naman sa kanilang gustong design. Di ba? Bistado! Kay Kongin Steel nyo na lang nasang una, parehas abis ang steel, mga kabistado nga ginhimo diri sa aton. Sa may dalan sang General Luna, nakikita nyo ba yung dalawang Bistado! Kikita nyo ba yung dalawang flyover dito? Bistado! Itong sa Bistado! sa General Luna. Bistado! Meron po tayong dalawang flyover dito sa General Luna. Bistado! Yung isa ay nandyan sa General Luna, Mabini. Bistado! At saka yung isa, General Luna, at saka Infante. Bistado! So, on Division Road. Yun ang dalawang flyover na yun. Bistado! Ay gawa yan sa steel. Napakabilis ng kanilang construction kasi. Bistado! Yung steel ay pinatong lang nila sa ginawa nilang footbridge. Bistado! Yung tukod na mga kabistado. Bistado! Kintungtong lang nila na pirong perti kasulit, kita nyo, hawan katama ang iya lang akwan, yung kanyang approach lang, yung kumain ng dalawang lane ng daan, Bistado! ng karsada, di ba? Bistado! Walang amula na. Pero sa dalom yan lang tawa niyo, lakad lakod-lagko ng mga tukod yan. Bistado! Kita nyo, pila na nakatuig, lapit-lapit na 15 anyos. Bistado! Inang aton mga kabistado nga flyover nga ina. Bistado! Kay nga, sang time pa ina ni former President Gloria Macapagal Arroyo. Bistado! Iya pa na time mga kabistado, ining duha ka mga flyover nga ini nga himo sa steel. Bistado! Pero ang nag-ubra sina mga kabistado, madumduman naton, halin ina sa iban nga pungsod, daw Korea, daw Korean
kontraktor ang nagkontrata sina. Bistado! Ang nagpahimo sina, nagpahuman sina mga kabistado daw Koreano. Bistado! Diya sa mga Koreana. Bistado! Inang duha nga ina ka mga flyover nga ina tidri sa aton. Bistado! Gusto taman kung tani ipakita ang kapasidad ta bilang mga Pilipino nga mga kontraktor when it comes to flyover ang paghambalan. Bistado! Dito sa Manila, damo-damo na sang flyover nga mga ginpanghimo dito. Bistado! Kag ang design niya, pulo pareho malang sang design diri sa aton sa ungkaho. Bistado! Nakalibot ka mo to sa Manila, hindi bla, kita nyo mga inlex, may islex na to, mga tanan-tanan ng mga flyover. To damo to mga flyover. Bistado! May underground pagani sila nga lagyan, di bla? Bistado! Dito sa may Metro Manila, tinami man! Bistado! Wala man kagubaw, wala man kalusod, wala man kakalusod. Bistado! O hindi ba na? So meaning, nga diri sa aton, ang aton nga mga kontraktor, mga mayo, manitani sila. Bistado! Yung problema ang design. Mga kabyanan, hambal nilang design ko, no? Bistado! Pariho man ang design to sa Manila, damo sang design sa Manila dito, nga pariho sini, hindi bla? Bistado! Meaning, ginpatumbayaan ini sang DPWH, mga kabistado. Bistado! Ang mga taga DPWH, amo ning mga daw mga lipong. Bistado! Yung mga lipong nga mga bangros. Bistado! Mga ni bangros nga lipong, mga kabistado, kay kung kisa ka pisik-pisik. Bistado! Yung mga lipong ka mga uga karon ma. Bistado! Kaya DPWH niyo, ano abi kayong ginauna yung inyong hamhamong. Bistado! Mga kabistado, totoo na, hindi ba? Ang ginauna nyo, amo ang mga hamham nyo. Amo ng rason. Kung nga ang aton sini, nga proyekto ang nagkalaguba nga hindi husto ang pagpatuman, hindi husto ang pagpaimplementar. Bistado! Kaya ang ginauna nyo nga mga taga DPWH kagang mga politiko nga nagapaimplementar sini, ang ginapanguna nyo Bistado! kung paano ka mo magkaganansya ka magkapabuno sa mga bulsa nyo. Karon ma, Bistado! di kakak ka mo karon pang Bistado! paimnon ta ka mo karon sang Iberiang kapsul nga mga di patula ka mo ay Bistado! pinalamon ta mo karon ka Iberiang kapsul ni karon pinangbubo ko ni sa inyo nga sungad karon para nga magtalarong ka mo ay Bistado! para maguluntat ang mga ay moryones ti garapon ni Santissima Bistado! untat gani high blood, untat gani blood sugar, ano pa dahil pagkadungol nyo nga mga yun di kakak, ka mga pagkasindikato nyo na nga taga DPWH, kag mga politiko. Bistado! Kaya nagpatuman sila mga government officials gani. Bistado! Untat gani high blood, untat gani blood sugar. May guro pa imnon ka mo sinisang Iberiang kapsul para magbalakod mga utok nyo, magbalakod ang mga pamisaro nyo. Bistado! Kaya nga, bakod gani tulaan mo sa Iberiang kapsul. O hindi bla? Bistado! Mabakod gani tulaan mo. Lalabot nga mabakod tulaan mo, tapos mabakod pagid ang mayor mga ugat. Bistado! Yan naman namin siguro pang palamunon ka mo guro Iberiang kapsul nga mga yudikaka ka mo. Bistado! Para nga maintindihan nyo. Para nga magbalakod ng mga Bistado! magbalik ang kabaskog nyo. Bistado! Tuod no. Mag-Iberiang kapsul, may guro tukuran ta Iberiang kapsul guro ng ungka flyover ay. Bistado! Bakod ganit tulaan mo kung mag-inom kay Iberiang kapsul, nano pagidayhan kung mga kabistado. Bistado! Ito mas seriously speaking mga kabistado, no? Yan nagapabakod sang tulan, ang Iberiang kapsul, nagapabakod tulan, nagapabakod sang aton nga immune system, nagapadula sang high blood, nagapadula sang inang aton nga blood sugar, ano pa na siya ng diabetes, no? Nagapanormal sang aton nga blood flow. Bistado! Kag nagapabalik sang aton nga pagkahuben. Bistado! Amo nang nami, mga kabistado. Bistado! Baguro malipaton na siguro mga taga-DPWH, basi malipaton sila, basi kung may mga Alzheimer's disease na ni sila blaw. Bistado! May siguro pa imnon ka mo sang Iberiang kapsul para magbalik ang pagkahuben sa inyong mga utok. Bistado! Kaya nagapabalik huben sang aton nga lawas mga kabistado, kay nga
may ara sa sing ginatawag nga body repair o kung ginatawag naton nga cell regeneration. Bistado! Amo ning Iberian Capsulo na amo na gurong dapat sinyo nga mga yudikaka kamo. Bistado! Para maghulubin niyo at mga utok nyo, para madumduman nyo ang mga ginapang-ubra nyo, mga kanamiton, kag mga kalainon. Dira sa may flyover sang ungka, mga kabistado. Bistado! Munigurong nami sa inyong patirang flyover, ang Iberian Capsule nga niya. Bistado! Para magpabilin nga mga mangin matanlas sa mga utok nyo. Bistado! Seriously speaking, ang Iberian Capsule nagapahubin. Amo nang nami kung gintawag sa nga Iberian Capsule. Bistado! Kaya nagapahubin gali niyang Iberian Capsule gapahubin, no? May cell regeneration sa iyabur silingon, mga kabistado, no? Ginapaayo niya, no? Ginapaayo niya ang aton mga kabistado nga mga nagkalaguba nga mga cell sa aton nga lawas. Bistado! Ginapang dasi nga ginapapali kag ginapaayo, no? Ang mga nagkala-damage naton nga mga cells o kon amo ni sa natawag naton nga body repair. Bistado! Na may guro, amo ni Iberian Capsule, abi kung mga may Iberian Capsule ang abi nga para sa mga para sa mga construction abi, no? Dula problema sa aton nga mga kontraktor kag sa mga taga DPWH. Bistado! Hindi bala? Manyali, for example, nag-usmod, nagalitik, nabalda to ang ungka flyover, no? Tikon may ara siguro nga parihos ang Iberian Capsule nga iniyo, patumaron mo lang to siya, ang naguba niya nga nag-dislocate nga amo ni abi ang imo nga naguba abi, no? Amat-amato niya na panamit as nang itadlong liwat kay ibalik mo, no? Para nga magtadlong liwat mga kabistado para magpag-on kag butangan niya sang ginapapag-on niya na. Amo na sa ang function sang Iberian Capsule. Di may guro kung may Iberian Capsule siguro nga para sa project siguro, para sa mga why guro problema taga DPWH guro gayuhom guro si Alfruto, no? Bistado! Kag ang taga IBC. Bistado! Amba sila nga, hey, hapos kilang na. Imbes gani sila nga ikwanon tani, tukuran tani. Bistado! Ariyo, patumara Iberian Capsule. Bistado! Body repair, mga kabistado, body repair, Iberian Capsule, no? Pampabakod, mga kabistado, Iberian Capsule. Bistado! May problema ka bala sa high blood? Iberian Capsule na yan. Bistado! May problema ka sa diabetes? Iberian Capsule na yan. Bistado! May problema ka, mga kabistado, no? Sa imo nga mga tulan, Iberian Capsule na yan. Kung may problema ka sa imo nga immune system, hindi mabakod imo immune system, Iberian Capsule na yan. Kumplito mong, Iberian Capsule, mga kabistado. Sa Iberian Capsule, nga ginari-introduce na ginisinyo, kay ang Iberian Capsule, mga kabistado, lawas mo lang or edad mo lang ang nagatigulang, pero ang imo nga lawas, nagapabilin nga Iberian. Everyang Capsule, ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyang Capsule, ikabalik ang abilidad na madlasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog ang katulanan. Everyang Capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Everyang Capsule, ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyang Capsule, igabalik ang abilidad nga madlasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog ang katulanan. Everyang Capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Everyang! Bistado! Ciao mga kabistado, nabatian nyo ang Way ko kabaluga komentaryo. Abi ko nga komentaryo pa kuga Iberian pagali ko. Ga Iberian Capsule na galito. Siling ni Bebe, mabasa tayo sa mga mensahe nagika sa aton nga mga viewers, be. Siling ni Ria Capanas, mayong aga, shout out, no? Kay Verna Salvilla, shout out.
kay Kapal Mukha, shout out, Nan Hanuta, idol bla, sila ni Verna Salvilla, sa kay F. Cormida, no? Mayong shout out man, no? Bao, grabe ba? Dako na tong 680 million, kulang pagid. Grabe gid ka, takaban ba? Oh, si Mika Joy Kawile, kag shout out man kay Rose Garcia, Roby Di Villamosada, shout out. Yulina Arancilio Alcoren, shout out. Michael Sijan, shout out. Kay Hermie Catalunya, shout out. Kay sino pa? Kay Julius Valguna Flamiano, nya Iberyang naman ta, idol. Iberyang naman ta. Kay sino pa? Alamis Marcos, may hapon, idol. Kalma lang, idol. Dugay na nga mudos nila. Amo gani, pamangkot naton saan pa ni magkalauntat ng mga mudos sa mga yudikakak ni sus muryones. So, ang ibanda, ginagabaan na sang ubra nila kay ka mga diskartidor, ka mga dalok-dalok, kaya bla sang kwarta sa kaban sang gobyerno, bla. Kung ay sila yan na, wala sila ginakonsensya, no? Nga ang kwarta sang gobyerno, ginalamon nila, no? Bistado! Mga kabistado, hindi bla? So, sa aton gali nga mga nagpamangkot, may mga naga-message. Bistado! Nila din pwede mabakal ang Iberyang capsule nga nga ginahambal mo man. Bistado! Well, number 1 gid, pwede ka mo makabakal sang Iberyang capsule. Dira mga kaabyanan sa may Socorro Drugstore. Bistado! Sa may Placilo Tagay bla, pwede ka mo bakal da Iberyang capsule. Bistado! Dira man mga kaabyanan, pwede mo makabakal sang Iberyang capsule. Dira sa may Jasak Pharmacy. Ang Jasak Pharmacy, dumduman nyo, tutulan nyo, ara lang sa may likod na sang katedral bla sa Haro. Bistado! Ang Belfry nila daw inagurahan na to, ginbalik na to kuno turnover na sang National Heritage. Bistado! Turnover na sa syudad, tinamin na kunong itsura sang Belfry naton. Bistado! Ang narada sa likod lang sang sa likod sang Haro Cathedral, sa simbahan da, sa likod sang simbahan sang Haro. Bistado! Sa Haro Cathedral, ara da sa ara sa likod, ara da ang Jasak Pharmacy, mga kabistado. Bistado! O pwede ka mo kabakal da sang Iberyang capsule, labi na sa mga taga Haro District, sa mga mga taga Haro. Bistado! Dra ka mo bakal sa may Jasak Pharmacy, mga kabistado. Bistado! Dira sa mga taga Tagbak da, mga taga Takas, mga taga Quintinsalas, mga taga Balantang, mga taga Buntatala, no? Dira ka mo bakal sa may RMC Pharmacy. Bistado! Dira sa Tubang, Balasang Tagbak Terminal.